Mga puso, pila naman ka mga manugpangisda sa Bacolod City. Wala na pong gan sa gihapon nga magpalawod sa pihak nga ginpaidalom na sa storm signal ang rehiyon. Mga evacuation sites sa Bacolod ginahanda naman. Yaring balik nga itong gintutukan. Apisari ginpaidalom na sa signal number 1 ng Western Visayas bango sa epekto ni Bagyo Odette. Daw wala ini sa epekto sa sininga grupo sang mga manugpangisda sa coastal area sang Bayanihan 3 sa Barangay Banago, Bacolod City. Humaling sang aga, naging mainit ang tiyempo. Normal na para sa ila ang masaming nga pagpanghampak sang balod sa kilid sang pika-pika kung sa diin nakaangkla ang ila mga baruto kag natukod ang ila puluyan. O, hindi naman pakulba. Kaya kung makpakulba tayo, hindi na ito nakadlagan karon. Si Henry, handa na nga itugyan sa evacuation center ang 6 ka mga bata in kaso magkusog ang bagyo. Apang siya, magapabilin kuno sa ila puluyan. Signal number 1, hindi ka maghalin. Bisan number 3 pa, wala man kami gahalin de. Paisog-isog na lang ganun. Oy. Ang mabili lang de. Ang ininga lola, nagingagaw papataya SCL agud makabakal sang kalanon kagamit in kaso maghalin sa evacuation center. Ingagaw ko rin pataya kay para makakwarta ko makalbugas. Ang gusto gani mapuno dahil ng bugasan naman kay para nga nipiparar kami nga kung ano kamataan marasaylo kami sa espilahan eh. May 13 ka pre-identified evacuation schools ang DepEd sa Bacolod City. Magluwas pa sa mga gym kag barangay hall. Samtang, wala untat naman ang information campaign sa mga rescue emergency teams sa probinsya, ilabi na sa 76 ka mga barangay gintumod sang Mines and Geosciences Bureau nga very high classification sa landslide kag pagbaha. While ang early forecast last week, daw ari siya sa babaw, from Victorias hasta sa down to Binalbagan, La Carlota ang iyang circulation. Kundra siya umigo, masintro ang Silay, Bacolod, Dalisay, including Bago. Pero nga kundra siya mag-agi, dala sa onyang Mount Mandalagan kag Mount Silay. Ilabi na nga nagapanghanda ang mga lugar sa Southern Negros nga una naging tumod nga labyan sang bagyo sa pagsulod sini sa Negros. Sir, kahapon, pagwa sang weather forecast, ikaw ang iyang agit sa coastal ng Kawayan. Right away, nagpatawag ko sa LTRR meeting. So, may preparation una ang relief goods. Sa Lakasiliana, ginalibot na ang mga high-risk areas ilabi na ang mga lugar sadto ginhalitan sang Buhawi. Samtang, nakahanda na ang family food packs ng DSWD. 3,403 ang na-deliver na sa Bago City. Samtang, 1,700 ang nahatag sa Dumaraw Capiz, kag 2,700 ka food packs sa Banga Aklan. Opo, Kirinal Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.